centavos. Kung ma-implementar mo, let's say for example, sa pinakabarato ni nga gatong, kung ma-implementar po 90 centimos na rollback, bengwa isa ni mga 43 pesos kag 5 centimos aksyonerik ang presyo sa gasolina. Sa diesel, inasya, no? Diesel, 80 tong centimos pang pagnubo sa gasolina. Pinakabarato subong yara sa 54, pinakamahal subong gamboy 58. Take mo buwin-buwinan na 90 centimos, mayo man, no? Kaya dako man ang pagulang sa presyo sa gatong aksyon na Eric. Ano yung sagya ko na ilin medyo magulagaloon, umuwan pa ang aton nga kalangitan, ibantin ka preparar gid sang payong proteksyon sa kagalingon, ako hindi mo masang sang ulan, kag hindi ka matamaan, kag hindi ka magmasakit mga kaaksyon. So far mo ng pinakalagang sitwasyon sa palibot ng sunod sang makulit ang presyo sang gatong sa pinakamadalag ko ng mga gasolinahan. Dili mismo sa sunod sang Bacolod. Sa itong nagka-aksyon, basta masaning panyempo namin yun manhigop sang mainit na rekta sa patrol ang taglibot sa Makonodaksyon John Diaz una sa sa aksyon sa Makonodaksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Kiraksyon John Diaz sa very average traffic situation sa Bacolod sa Lunes nato sining pagpangalagad. Una pala inang around sa pagpalagad sa itong sining patrol. Punta karon pagbalik niya Aksyon John Diaz. Ang iya naman natipon nga mga aksyon balita. Ina saya sining pagbalik balita diri sa inyo para tuntunan. May hapon nila kay paring Roger Montalvo. Mr. and Mrs. Roger Montalvo and family. Dira sa may Simaros Wine Center. Sa monitor gisa subong. Sa dapre. Sa Bidalbagan kuno siling ni Nini Lao. Kabu gito kunong ulan. Buno kita ulan da ne. Tigas ta ko kay Mama Betilaw. Puwerte kuno dang ulan sa may Banuasang Binalbagan. Kado dito ang hagyo sang kuan eh. Sang puwerte ka itom nga kuan no, nga galom. Check attendance lang si Mr. and Mrs. Milagros kag Narsing Hidukos. Dara sa may porok masiradyaho no ga bligya das la isda. Pwede ta kautang. Aras sa may Bangga Florenceville daw. Sa barangay Panukoy. Damol kuno ulan to. Kuti sige gyapon bligya ni Narsing kag ni Milagros Hidukos sang isda da sa may purok masinadyahon dira sa may Florenceville sa barangay Aning barangay Pahanukoy. Kami ako ng akong pamilya, James Ryan Edward, alin kay Sir Jigs. Monitor sa aton sining pagpangalagado. Ginatami ato man dira si Leonisa El Banbuena and family dira sa barangay 35 no. Pamati da si Leonisa El Banbuena sa barangay 35 kag ang bilogya nga pamilya no. Jenny Oseser may nga hapon lang kay Ebony Butser Ebony Butser sang Germany pamati man sa atong sining pagpangalagad kada hapon no. Salamat gid kay Ebony Butser. Kay manang Sonia De La Torre Delgado and family ara man sila ga monitor sa aton no. Sakay Yoditor ta Qui de la Peña may hapon dira sa imo Eddie Lamos dira sa Victoria City na monitor man sila ni Nanay Isabel Alex Montesa and company may hapon gid sakay Toto Balulot ara man siya sakay Lilia Mansiba sang Morsya ga monitor siya sakay Altea Dayon Kiatson
May hapon dira sa mga taga Barangay 40, Purok Malinong, sa mga Dayon family. Ayos! Pagbalik na itong dugangan ta ang aton nga mga aksyon balita, pagkatapos lang sa aton importante nga mga pahibalo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagbalin na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik diri sa ato mabalagan standby sa report ni aksyon na Art Tayhupon gikan sa New Government Center. May hapon dira kay Jigs Garcia. Sa kay Imaka Cauchonda, may hapon gid dalin kay Garcia Montaño, Carla Grace. Si Lola ni Turing. Ara siya kuno gaunay sa radyo. Carmen Jimenez may hapon gid. Kami ako lang si Nilo Bakong, Sandra Bakong, Lourdes Bakong, kag Jutay Lapid sa Tangob. Dira sa Cadiz City, damong kapamati sila ni Carmen Jimenez. Christian Roa dira sa Victorias, Roa family may hapon gid, kag kay Marilo Kahilig. Mayong hapon gid, no? Sige, check ta report ni aksyon na Dale Salazar sa New Government Center. Si Art mo yung akon man. Ari ang balita ni Action Dale, ikaanom nga mall sa Bacolod, may vaccination site, ginbuksan na sa mga hapon, no? Sa mga adlaw. Ari sa Action Dale, Dale, please come in. Action Eric, nadugangan pa sa isa ka mall diri sa may syudad sa Bacolod na nagaserbi man bilang vaccination center ng LGU sa syudad sa Bacolod sa nagapalaan nga vaccination program kontra COVID-19. So subong adlaw Lunes nagbukas na dira sa may Gaisano City Mall dira sa may Daladala na Action Eric. Sakop din siya sa ang barangay Singkang Airport syudad sa Bacolod kag ang Bacolod City according kay City Administrator kag Bacolod EOC Executive Director Emang. Partner diri ni Action Eric, ang Philippine Red Cross. Ang Philippine Red Cross, ang mga vaccinator, ang mga nurses, iyay ni ka-team or staff sa Philippine Red Cross Action Eric samtang ang COVID-19 vaccine iyaya no ka LGU sang syudad sang Bacolod. Hindi ni siya Action Eric bilog nga simana magabukas ang vaccination center dira sa Magaisano pangod may ra gidamang sang thrice a week no. Lunes, Miyerkules, kag Biyernes o
gihapon MWF ang schedule sa sina nga area action na Erika. Same sa gihapon ang policy according to City Administrator ang dapat may sang schedule ang luyag magpadulong sila nga vaccination center kay ginadirian sa gihapon ang walk-in nga police action Erika. Pila makumudar la jail? Yes, masobra man ginato sa Action Eric ang ma-accommodate no sang ina nga vaccination center. Okay. On top ini siya sang City Mall, Ayala, SM kag Robinson Space Bacolod. Okay. At iban pang yara sa mga kabrangayan nga mga vaccination center action na Eric. According kay City Administrator ang nagdulutaw hay Action Eric ang sitwasyon. Ilabi na balang implement no ining no walk-in policy. Unlike sa una nga kadamo sa mga tao ang luyag mag-avail ang nagaresulta sa pag-ginutoka. Sa record sa Bacolod Emergency Operations Center, ini na ang ika-33 nga vaccination site sa bugos nga Bacolod City. Okay. Kag ika-anom kung basihan ang numero sa mga mall nga nagatanyag sang libre nga lugar Action Eric para makaset up ang syudad sa Bacolod sang vaccination Action Eric. Kung familiar ka mo sa Quezon City, sa Action Eric sa may third floor, sa may sinihan sang una, nandira sila naga-standby or naga-set up no, sa mga pulungkuan sa ila sining mga pagbutan nila sa mga bakuna pagpahantang man sa mga laman sa kagpulungkuan pagsubong tiyam na tawhay o galing kung walk-in yati hindi idya ma-priority kaya ginahatagan subong sa pagtamod amoy ni nga may mga schedule nga mga bakulod nun or mga vaccination action Erika. Sabi sa walk-in, abi sa tao, hi Dale, kung walk-in ka, hindi ka gamapon pag itertinahon? Yes, action Erika. Pero kung according to City Ad, according siya nga arab lang dapat matapos anay ang kutob sa may mga schedule. Tapos kung nagpasimpalat, kaya kag hulat naman sa nagahulat, kag may lapas ang bakuna, nga nabuksan ang abi, at amo na sa time action Eric nga patunon na nila no, hining luyag magpabakuna kung natapos na ang tanan nga naka-schedule pero wala gid gina-announce no sang Bacolod LGU nga gina-allow nila ang walk-in actionary case to case depende sa mangin sitwasyon actionary ka. Aring palayagan ni Bacolod City Administrator Ang. Today we opened another site mera nakita sa Gaisano City. This is in partnership with the Red Cross, with the Philippine Red Cross. Kita naga-provide sang vaccines. They're still free. Free ang taray nga vaccines, no? Ang Red Cross ga-provide sang personnel, vaccinators, ang aton vaccination team, ang mga volunteers kag nurses ng Red Cross na nagliligad, nagabulig pa na sila sa aton vaccination. So, sila na. So, may ara kita dira. But ang sa Gaisano City is Mondays, Wednesdays, and Fridays, MWF. Actually, na pati ang tingog no, ni Bacolod City Administrator ang overall 33 tanan ang vaccination center sa sa may syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo. Action Dale Salazar, una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kay Action Day Salazar, report kikan sa New Government Center. At imayan na kay ikaan naman ibaling nga mall sa Bacolod ang nagtanyag sa ila sining nga facility na himuon man yung isa sa mga vaccination site para nga magluligwa pa ni hindi maginutok bla no. Hey! Iban nga balita karon ni Action Day Salazar sa New Government Center iplastar niya na karon isa-isa sa pagpangalaga sa Action Firing Line with Action Brian Morden. May hapon dala kay Nuno Miravalles, may hapon dala kay Nuno Miravalles no. Amo man kay kagawad Arsenio Pitisa sa nga Victorias. May hapon dala kay Sir Edwin Dicatoria Gonzales, kay Manjo Arnejo, Elizabeth Malaka Gamala, kay Ma Corazon Gumban, kay Dennis Richard Tiboroma may hapon gid sa San Enrique, kay Nong Vicente Similiano sa Chicken Hotel, Rufino Ira Gabino may hapon kay Nobi Magapanda sa barangay Pandanon DSB ga monitor gid siya sa aton da sa kay Barrioga Ray sa maman nga lugar sa Pandanon DSB. Jima Amar Morales sa La Carlota City may hapon gid
Kay Mami Diana Consolacion. Mami Diana Consolacion dira sa Isabela. Kamusta ka da, Mami? Kamusta ang kabataan dira kang aton nga mga kaapuhan? Along lang dira, Mami Diana Consolacion, ha? Ayaw magranda di ka magwalda-walda. Maulan, nun makuno dito sa may Banuasang Isabela. Ay tuod ka. Ana Sinoro, may hapon gid. Cristal Minyes sa Villalobos sa DSB Pandanon. Kay Connie Dormitorio. Na monitor gid. Sa kay Manuel Ray Loktugan, mayong hapon gid. Sa monitor sila sa atong sininga pagpangalagad. Salamat gid ha. Kay Mr. Mrs. Saldiriston. Amigo ko, Mr. Mrs. Saldiriston, daga monitor gid sa ato, no? Sa Sumag, no? Kamusta din si Kagawad Hector Baha? Si Kapitan na Carmona. Ernie Kayaw, ginatamyaw kagin ni Janet Miad Kayaw. Soseta Pahi Marhina, dara sa Barangay 30, happy birthday. Advance sa kay Kergy Marhin Montoya. Pilton Lifora sa Pasay City, may hapon gid. Sa kay Hil Javier, dara sa Quiapo, Manila, arasla. Ga monitor sila sa ato, no? Natsuki Yokogko. Greet ko lang bata ko si Julius James. Ga monitor dira sa Sumag. Alin kay Nato. Ayos. Ang DSB Barangay Pandanon to. Ga ulan-ulan man ba? Puwerte, no? Sige lang, amogin ang chimpo. Kung isa hindi mogin mapakta na. Mo, okay lang. Dasun dugay galom na dugay nagawaswas ng ulan. Ay, puwerte. Daw mahuya man ta, no? May hapon dira kay sa Topstar Engineering Specialist Company. May hapon gid ay kay Engineer Marlon Posisyon. Ay, may hapon dira kay Sir Marlon Posisyon, ang akong best friend, ang akong amigo. Mga amigo ko yung way gasugid, low profile. Pero kung mamersa, sobra pa sa baha. Pare, sobra pa ni sa baha kung mamersa si Engineer Marlon Posisyon mo. So, nahidan ako sa lugar ita. Saran man ko nakabalik kasalab lang kamot mo action and race ang sumsuman. Kung anong sumsuman yung gusto mo kanon, 14 na itong lugar ni Engineer Marlon Posisyon sa Alangilan mo. Namin ito siya kaya ang iya nga beer cold gid. Tapos ang iya mga sumsuman ka mga kanamitern gidya. Ay, 14. Ang lugar daw Little Baguio. May hapon nila kay Mr. and Mrs. Marlon Posisyon and family. At siya dira nga Brad sa Alangilan. Richard ba no? Richard Posisyon. Kay Mrs. siya sa kabataan niya. Kaya monitor gid sa to, no? Ulan-ulan niya. Muna yung ulan-ulan, no? Baw! Namik na itong lugar ya. Maninoy kay Maninoy Chari Salvacion sa Carlota may hapon na. Happy birthday sa akon magulang nga gwapa, Madam Leia. Di wala kita da, salamat. Kuway ka gita. May hapon na sa kasin ko si Mamer Jolingo sa Manapla. Happy birthday, Cape Safe, salamat gita. Nito Suset Pahi Marhin. Ayos! Mabalik ang inyong patutunan. Pagbalik naton, dugang atak sa balita pagkatapos la sa ito importante nga mga pahibalo. Ako po si Dr. Manfred. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala,
paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsang ano nga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalagyan.
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sansan anong kaintangan. Responsable ang pagbalita, kabayan na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Padayon. Saan ang aksyon? Naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Balik diri sa tabagad mayong hapon dira kay Connie Dormitorio. Sa mga taga-barangay Alangilan, Purok Size, sa Tasoys Farm, gamonitor sila permio. Salamat kay dira sa mga taga-Tasoys Farm nga nagamonitor dira sa may Purok Size, Barangay Alangilan. Ano na kay Raquel Villapuerte Martinez. Balikan ta ato sa mga patrol to, ato sa mga Crossman Patrol. Balikan ta si Action John Diaz sa iya sila tipon nga mga aksyon na balita sa palibot-libot diri sa probinsya, especialmente diri sa Dakbanwasang Bacolod. Aris Action John sa report. John, please come back. Aksyon ni Eric 132 ka mga salakyan ang nagdinaguso kaina diri sa area sang vehicle o kung VMICs. Alam mo nang ginatawag nila bala nga Vehicle Certification Inspection Center nga kung sa riin mo ni ang ginpili sang Land Transportation Office sa Department of Transportation nga otorisado nga Vehicle Inspection Center nga maghatag sang vehicle
inspection certificate nga isa sa mga requirements sa pagparehistro sang salakyan. Kung maduduman, nagpapanaog sang memorandum o mando ang LTO nga magpangita lamang sang pribado nga inspection center ang LTO kag DOTR nga para bala for road worthiness nila nga standard action ni Eric. And amo ning VMIC, amo ning napilian nila. Gin check na tonti ng sitwasyon sa lugar. Although nga bago pa lang ini siya, nga sila gid ang opisyal nga ginpili sa LTO, pero natabo action Eric, damo-damo, no, from 20 nga regular daily average nila kay nga mga 132 ka mga salakyan ang ila dito nga ginakomodar. Kaya wala man si iban nga pwede nga mga inspection center o kung emission testing center na mga conduct ni action Eric. Kaya Maldory ni isang general manager ng MVIC nga si John Christian Pestanyo, preparado man ang VMIC sa volume sa mga salakyan kamagkato sila dira kag magpa-testing abi action Eric. O galing according sa iya gina-control na nila kisang kadamuon. So para mansigurado ni mo slot nimo sa isa ka adlaw kinanglan mo magpa-idalom kung mag-agi sa appointment, online appointment or gabato man sa walk-in, especially nga bago pa lang gini action Eric. Pero sa mga ka-action ako di na may baruan yung presyo isa ginaka pa naman kutanon, no? Wala naman choice mo bisan din sa naman kadto mo naman yung inspection center na katuan nila halos tanan nga mga inspection center ni refer direction Eric. Ang light vehicle but sila mo ni ang mga four-wheel vehicle, sedan, pick-up, action Eric, ang presyo sini sa pagkuha sang inspection certificate yara sa 672 pesos, 672. According to kay Pistanyo, actually 600 gini siya ang pinaka-base price niya. Galing kay may tax, may buwis, ngay patong, amo na nag 672. Ang sa motorsiklo ginabaton Manila, yara sa 560 pesos with tax na siya action Eric. Pero gabaton man sila sa mga dipasahing nga jeepney o kung public utility jeep ng 336. According sa iya, amo ni siyang standard, kag amo ni siya ang gingamit man nila nga presyo sa mga apply nila sa DOTR action Eric. Kaya si Mr. John Christian Pistanyo sa interview. Si John Christian Pistanyo. Reaction Eric ang statement ni Sir Pistanyo sa interview. Ang changes after the order sa LTO makamo ang registered to accommodate ang emission testing. When we started May 19, para lang kita sa mga 20 vehicles a day. Subong today, we hit 123, but in cut-off na lang siya. Theoretically, para kita sa 250 to 300 nga target. So, para hindi tabla to accommodate nga may social distancing, kagwagwan, hindi magkinamod in cut-off na siya. But by tomorrow, we expect to hit 200 above. Sir, ano ang process? May appointment or ano na sa ipagkato nila, sir? May duwa ka lanes kita, 2 lanes each for motorcycle kag light vehicle. Ang isa ka lane is dedicated sa walk-in, kag yung isa ka lane dedicated man sa appointment. Galing kay tungod nga first day naton subong, ang natabo, puro walk-in. Why sa may nakabalo mo? So puro walk-in tanan. That's also not the reason naging cut-off naman. Actually, matiyan si Sir Pistanyo sa aton nga interview. So, mga ng sitwasyon dira sa lugar mismo, apat na sa stage 0, i-check ang requirement, stage, butiringon sa requirement, actually kang ORCR mo bala, nataw na nila, kay tiyak ko dito sa iya, may arang kisang mapa-testing siya, ang iya ORCR, ang salakyan color blue, pero paglabot, dili sa ORCR, sa salakyan mismo, color pula, so hindi na pwede pagmatuno, no? So, dapat, sakto man ang requirement. So, stage 1, visual inspection, emission testing, and then ang sa test 2 action Eric, amo ni ang speed test, side slip test, suspension test, brake test. And then ang sa stage 3, amo ni headlight test, kag sound test. So kung ang imo headlight, puro pigado, abing iya dala nga itsura, daw ginila ginabaton, kaya kaina, nag-observe ko to, is stricto, ining VMIC action Eric. Sa ano talang mga ka-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian at sa gyapon kinakabalakan, pabakuro ng resistensya magtumal sa madagal ng tanan sa Xantho Plus Gold. Mga ka-aksyon ng Xantho Plus Gold
himo gikan sa naglain-laing mga herbal extract kaayo sa Marguso, Aus, Spirulina, kag iban pa. Ganino pa ang ginaulat ng mga ka-aksyon, magmakal sa Janssen Plus Gold sa mga botika, 1450 pesos. Sa mga Aksyon Radyo. Una sa balita. Una sa Salamat Aksyon John Diaz. Ang duga sila karon ka detalye kag report. Basta rin mga aksyon dyan sa action firing line. Nga po nila kay Homa Lumina, sa kay Milili Oligo, sa kay Connie Dormitorio. Wala kita panahon sa ato sila papalagad action report after audition Lunes nga presentation. Magatakop ini temporaryo balik ini buwas. Ato siling mapatrol la unit report sila action nga napalagad karong hapon action Dale Salazar, action Jan Diaz, action Papang Nixon Tahom, ato nga piloto sa Patrol 2. Technical side, broadcast engineer Hennes Polgar, kag upo diri kay IT expert Christian James Binares. Transmitter control tower sa Barangay Talok Sulat sa Bago si broadcast engineer Edward Balico. Sa kalan ni Loverboy, Action Marlon Hinabaya. Kita na kita karoon las 9:30 todo rason si Action at Patrol. Ako naman si Action Eric Magbanong nagsisalamat gid sa inyo sa ring pamati. Tugtubos, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon